Check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This time check is brought to you by Carbocystin Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54, maayong hapon na naman. Welcome sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad. Pizza 12 na sa bulan sang Enero tuwig 2021. Correct action na Nelmar, no? Martes to bang? Martes? January 12. Daw gadwa-duwa ko sa pizza, no? Eh, daw ginragok ang tiyan ko pag-abot din sa stasyon. Daw din ako kadumdum sa Pizza House. Correct ka. Enero 12 kita tuwig 2021. Amo nang ngayon sakto. Nga pizza mga ka-action. Pati ka ng pizza sa akong di ginatago January 11, no? Enero ka-12, tuwig 2021, ikaduwa ini nga Martes sa bulan sang Enero sa tuwig 2021. Hindi gihapon maayo ang tiyempo mga ka-aksyon diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa Northern Negros o yalang halong kamo ha. Magbiyahe kamo dira sa dalan bala pakadto kag pabalik. Kung nari kamo diri sa Bacolod kag pa Northern Negros kamo, ulo aligmat kamo kung nagamariho kamo sang salakyan. Ay kung kaisa mayara sang gapangibot bala nga nagakadagdag bagid nga mga ay digid man ka kululbaan purti kibot ka man eh. May yara sang lugar mga ka-aksyon nga gakadagdag ang gagmay manang duta kaokon na bato-bato. Dara sa area sa may sunad sang Cadiz. Mayara sang nagluntad nga grabe kalaba sang linyada sang salakyan. Barangay Kabahog tumala kundi kung magsala mo. Ay ang rason maka-aksyon may isa ka puno sang kahoy sang paho. Nagaro pila ka tuig na tong ang edad sa nga paho ara sa kilid sa nga dalan mga ka-aksyon natumba sa pagkatumba niya tigtogi siya nagbalabag sa lagyan sa mga salakyan. Why sa makaagi nga salakyan pagkatumba mo? May motor ka pa. Banda saklan na gid ang duwa ka lane sa nga dalan dira sa area sa nga sulad sang Cadiz. Kinsing idagin taugan sang manog sarahe. Kinsing idagin utod to ang puno sang natumba nga kahoy nga paho mga ka-aksyon. Agti samtang waay pa to mautod hulat anay ang mga salakyan nga nagapasunod sa Cadiz City kag nagapagwa sa Cadiz City. Mayari ko ni hawid kina sang lista mo kay mga pilaman to ka minutos ang amo sa nga pagtinerman.
mga 15 minutos gurong pag na mo si met sitio binabuno no sa barangay Kabahog. Dara na sa area mga ka-aksyon kay na. Naghintay man naton mga alas 2:08 takna sang siring hapon ni. Nagaluntad ang laba nga linyada sang salakyan akon pag-traffic pero why gid man magdugaya. Sige na tingwaan man nga masarahi to, mautod to, kag mapahigad ang sanga kag puno mismo sang natumbang kahoy. Subong lamang nga hapon. Kag may pila sini ka mga naagyan kita nga lugar nga ginluntaran sang baha Northern Negros mo, alin diri sa may Talisay, Silay, Victorias, Cadiz City, pati sa Escalante City maka-aksyon. Makita magid nga ginagyan siya sang baha kaya naghalalapay ang mga pananom. Ang tubo naghalalapay mga ka-aksyon. Pati gani ang pila ka mga bubong sang balay kadamo pa kita sa nakita kaina nga mayara pa sang lutak-lutak. Kaya man may kadamo sang portion, kadamo sa mga lugar, dara sa may Northern Negros nga pagaluntad sa nga baha bubong dalang ang kitaon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Victoria City, nagapadayon man ang dredging operation. Ang dredging activities, ang pag-dredge sa suba mga ka-aksyon, kita to kinalabyantang backhoe or ang dredger nga nagapaninlo sa suba. Along gyapon kay gagom-goom gyapon ang dalagan san tiempo o kung lakat sa panahon naton, hindi may baluan. Basi kung magabundag na naman ang ulan. Alas 4:59 Action Radio Philippine Standard Time, inyo ka-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan, una kita sabahin sa balita lokal ang kamatayon sa kapitan sa barangay Jess Bacolod hindi COVID-19. Mas mayo ning nga maklaro temprano pa. Kay ang duda subong sang kalabanan basta hindi napatay sa ospital nga may balatian, ginadudahan COVID-19. So maning paglaro ang pagkataliwan, pagkapatay sang kapitan sa nga barangay Jess huwaay sang angot sa COVID-19. Ano ba ginibas sa nga balita, pila ka mga matagas ng opisyal sang gobyerno sa unang nga distrito. Ginopdan si Governor Bong Lacson subong lamang nga hapon sa pag-usisa sang lugar nga plano simintuhan agod maagyan. Dalan ini maka-aksyon ginatuwag Farm to Market Road. Nagbundak ang ulan, nagligad nga mga nedlaw. Kunimuan mo lang dalan nga hindi pagsimintuhon, hindi magyapon magyan sa mga salakyan, masiguot salakyan mo. Kung hindi pagsimintuhon, ang plano nga simintuhon gid para mangintayo yun ang dalagan sa salakyan. May 2 kilometro nga kalayoon mga ka-aksyon. Ang road inspection nga ginpatigayon ni Governor Bong Lacson sa bong adlaw. Upod man si First District Representative Gerardo Valmayor Jr., araman si San Carlos City Mayor Renato Gustilo, kag pila pa ka mga opisyal sang San Carlos City, kag First District sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ning Farm to Market Road nga angot sa cruising Iliran kag sitio Apog-Apog sa barangay Kudkod, San Carlos City. Ang ining dalan 2 kilometro ini maka-aksyon ni ginagamit na ni sa mga tawo, dugay na, dinikada na. Pero waay masiminto. Kaya sobrero mang yapon mayo lang kung ang salakyan mo maka-aksyon makabato sa mga batsi-batsi bila. Pero kung hindi gani, hindi magyapon makasulod sa salakyan mo magabon ng plastada. Amo ning desisyonan nga dapat simintohon na lang. Yan ang ginatawag nga road concreting project. Ang magapundo sa maka-aksyon ti ang gobyerno provincial kag ang local government unit sang San Carlos City. Nako ni nga bulig sa mga farmers kag sa mga mismo residente. Agod to nga mangin madali, mangin mahapos ang pagbiyahe sang nagkalain-lain nga mga produkto halin sa kabukiran. Pakadto kon papanaog sa barangay proper.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Hindi lamang sunod sa nga San Carlos ang dapat nga damo pa simintohon nga farmer to market road pero hindi amat-amat lang niya. Para pagkidibas sa nga balita sa bahin sang lokal, First District sa gihapon nga balita total. Naunahan ta First District, sundan ta gihapon First District. Isyu angot sa pagtugyan sa lokal nga gobyerno sang Escalante kag Calatrava. Agod dumalahan ang District Hospital sa ilas nga syudad. O kon Banwa, man ang Calatrava munisipalidad, ang Escalante syudad. Ang pila ka mga nakitaan nga bintaha ginpresentar ni Mayor Bibo Yap. Pati ang mga problema kag kakulangan sang gobyerno probinsyal sang anay administrasyon ay namunuhan man. Mga empleyado sa sining bululngan ano ang dengatan sini kung sunod na ang mga dumala. Man di basta-basta ka kada di basta-basta mo. Kung itugyan mo mga aksyon kundi sa mga empleyado dara sa bahin sang Calatrava kag Escalante District Hospital. Empleyado pa na sila sang gobyerno probinsyal, provincial government employees. Kamante provincial government ang nagadumala sa mga ka-aksyon. Tekon i-turn over na ang pag-manage sini sa LGU sang Calatrava kag Escalante. Masaylo man sila bilang empleyado naman sang city government or municipal government. Ang pamangkot maka-aksyon ang empleyado o kon mga employees dira sa silang hospital na ayhan magapabilin sa gihapon o kon isaylo sa iban na hospital nga ang nagadumala provincial government gihapon. Una sa balita, una sa aksyon. Kung taga Escalante City ka nga ara ka nag-obra nga daan sa Escalante District Hospital kag saylohon ka sa iban nga hospital para hindi lang mawad-an ka sa obra, mapulubod lang man si imo ay medyo layo-layo ng lugar mo. Pero kung gusto mo nga magpadayon ini sa nga trabaho, no choice. Pero kung nag-apply ka, basi pa mamabaton ka, kag mangin empleyado ka na sa city government. O galing kay basta gani trabaho, importante ang kanakaon sa sweldo mo. Waya ka palaryo sweldo sa empleyado under sa provincial government, sang sa city government, maglawas ang syudad kon first class municipality. Tayo na maka-aksyon sa Action BBB na pabati na initial ang statement ni Mayor Milicio Biboy Yap. Dugay-dugay pabati naman ang aton sininga interview. Dito mismo sa may Escalante, ang tawag sa maka-aksyon is Vicente Gostilo District Hospital. Sa may barangay Balintawak, as kilid lang ni sa sang highway, kilid dalan lang ni. Dapat ba ng area gali sang dako pa ni bakante ni ho? Sang duta ko na property yang ginamtangan sang Vicente Gustilo. So pwede pa kaya nga pasangkaron pwede pa kaya nga tukuran minanong estruktura na. Lapad-lapad pa sa likod, may duwa pa tuwa ni kabaka mo sa likod nga nagahalab. May hilamon. Ang Chief of Hospital maka-aksyon may pagsaysay man sang iya sa pananawan. Pero kung pamangkot maka-aksyon, pabor gid siya. Bangod para sa iya mapaayo pa ang serbisyo kung syudad na ang dumala. Una sa balita, una sa aksyon. Si Dr. Carmelo Argilias. .507 Action Radio Philippine Standard Time. Samahin naman sang balita nasyonal, mga dumuluong halin sa China, kag apat pa ka mga pungsod. Silingon na 5 taran ka mga nasyon ang sinuman nga dumuluong halin sa siling nga mga pungsod. Punggan anay temporaryo, hindi anay pagpahanugutan nga makasulod sa Pilipinas bangod sa bag-o na naman nga variant sang coronavirus. Ang tawag sila bala mga foreign travelers. Sugod na ni Buwaso, Enero 13. Hindi anay pwede nga makasunod sa Pilipinas bilang tikang ini kon ginatawag nga precautionary measures. Agod hindi mabutang mas peligrom Pilipinas.
Ankon sa mga istorya dari sa aton, daw bag-o na naman nga sahi sang abilidad sang kagaw mo. COVID-19 siya pero bag-o nga variant. Ano man ko sa mga pagkaon, lain ng timplada? Grabe no? Abilidaran ganang tuod ang COVID-19. Kung nga ang nakahambal ko nga abilidaran, man damo siya sanggin pang biktima, damo siya sanggin pang tapikan, may senador gani natapikan. Pagkatapos sa tapik sang COVID-19, nag-ayo, nagbabay siya sa lawa sa senador. Pila ka adlaw bumalik siya sa lawa sa senador, nag-positive naman. Amo ng abilidad niya. Ibag-o naman ng variant sang COVID-19, amo naman ng ginapaligban ho, ay pag gani matapos niyang mga kaso, mga ka-aksyon, kag plus ma-issue pa sa bakuna. Ari naman, bago naman nga variant. Ay iban pagid nga pungsod magluwas sa pungsod China nga ang mga foreign travelers dumilian anay nga magsulod diri sa Pilipinas umpisa buwas January 13. Amo ang Pakistan, Jamaica, Oman, kag Luxembourg. Ano naman yung mga Filipino citizens nga halin sa sining nga nasyon ni, halin sa sining nga mga pungsod nga may importante. Importante nga hilikoton, kakasikasuhon diri sa Pilipinas, mo silikon importante pagpuli nila diri sa Pilipinas. Ang mga Filipino citizens sa nga mga pungsod maka-aksyon, pwede sila gihapon nga makapauli diri sa Pilipinas, makasulod sa Pilipinas, pero mayara sang kondisyon, mayara sang dapat kamo tumanon. Dapat paidalom kamo sa screening sa COVID-19. Kag dapat magpa-facility-based quarantine kamo. Amo malang nang ang ayo ay para masiguro nga way kamo sang dala nga kagaw nga corona, labi na gid ang bago nga variant sang COVID-19. May mga damo na nga pungsod maka-aksyon nga may travel restrictions. May mga travel restrictions bangod sa siring bago nga variant sang coronavirus. Pero diri sa Pilipinas, ang foreign travelers, ang restriction sa apat lamang ka mga pungsod, apat lamang ka mga nasyon. Samtang internet providers pasabton angot sa child pornography. Ang mandamiento de aresto batok sa siyam ka mga pulis ginahulot. Amo ning siyam ka mga pulis nga nakapatay blato sang abi nila kontra nila igumurahon upod na lang nila ganit tropas gobyerno. Mga soldado lang lito dito sa wansang Basilan. Samtang vaccination sa Pebrero, wala sang problema. Why isang problema ang vaccination sa Pebrero? Subong pa lang subong pa lang gani, why pa umpisahan ng bakuna sa mga dapat bakunahan, magluwas lamang sa ginpalusot kagin una bakuna, ga problema na gani, ga lalisay na gani. Aber anong problema ang ilang sarigin na siling nga hindi problema sa maabot nga bulan sang Pebrero? 25,000 ka vaccinators di manog bakuna nagapaydalom sa training. May araman sa nga bintaha nga nadala ining COVID-19 no? Kung trabahong panghambalan. Contact tracers, damo man to sang nag-apply contact tracers, nakatrabaho, dakong sweldo. Subong may vaccinators naman no nagapaydalom sa training. Siyempre, importante gini maka-aksyon kay kung ikaw manog bakuna, dapat tanda ka magtubsok. Kasi kung ang utos palagi tubsokan mula kag maduklan ka bala sa huli ka bang mabasulan. So dapat trained ang vaccinators. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:12 aksyon, Radio Philippines Standard Time, sa mga tanion mga ka-aksyon. Ato na hibaloon na ang observation report sa ato sa ring patrol sa ring gumguom gihapon nga kahaponanon dari sa Bacolod kag Negros Occidental. With Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kabin. Balikan ta si Action na Jan Diaz. Action Jan, please kabin.
Action Mar diri mismo sa area sa BS Aquino Drive kung aton makita nagapadayon sa gyapon Action Mar awaling pagkutkot sa duta o kuna sa semento abi diri sa mga heavy equipment nga ginpadala of course sa Department of Public Works and Highways kay kabalo ka Action Mar kinarikdan nga mabinula nagsugod na ang pagkayo sa dalanon walin diri mismo sa area sa Santo Niño Stapa nga sakop sa barangay Tresurad sa Bacolod pausoy diri pa east portion pakadto didto sa may Ramos Lacson ang perminaton gina-report bala nga gina-remind nato ng aton nga mga ka-action labi na mga motorista nga temporaryo likawan ang paglabay diri sa may area sang BS Aquino Drive ko nagadali sila matagsa ka mga padurungan pero kay kumo natapos ng curing period ginbuksan na sa publiko ang dalanon tuloy sa maning iladriging construct at isubong mga ka-action tayo yon ang biyahe kag mulaligwang sitwasyon diri sa atong ginakamtangan sa may padulong Santo Niño Stop mga ka-action. Antes sa tumalikan, tibot sa ringon mga ka-action kung aling ka mo diri sa area sa Dalan Katuslao, pwede na ka mo kadiretso Katuslao. Labot ka mo diri mga ka-action BS Aquino Drive, lulut sa man nagyapon ang sa tuod na ninyo nga lane, amo na pakadto dito sa may Ramos Lacson. Pero kung ka mo kadali, kagagot hindi ka mo mag-talk sa trapiko, diri sa Ramos Lacson, ang pinaka-option ninyo, maleft turn ka mo mga ka-action. Liko pa wala, paduro nga direksyon sa may Santo Niño Stop, then paglabot Santo Niño Stop, WC sa kadako nga establishment komersyal, another right turn mga ka-action. Ang ruta nga inyo malabyan amo ng dalan San Juan. From San Juan, go straight to mga ka-action padulong na ina Barangay Banago. Paglabot na sa mini palapala nila, right turn, another right turn mga ka-action. Malabay ka mo sa may Taytay, dire-diretso na padulong naman dito sa area sa Banga Pepsi mga ka-action sa may Barangay Bata Diriman sa may Sirad sa Bacolod, di ba? Kaya sigsang biyahe sa ito mga ka-action kung amo na ruta ang mahimo nila malabyan, especially kung medyo magugtok ang trapiko diri sa area sa Lacson. And of course mga ka-action sa mga sarakyan gikan norte, padulong di pasod sa may Sirad sa Bacolod, mahimo man sa gyapon nila nga gamito ng kaangay mga ruta. Liko man sila dira sa may idalom sa flyover, right turn sila mga ka-action padulong diri Barangay Banago, another left turn naman diri sa may dalan San Juan, usuyon lang dito diri Santo Niño Stop. Pero mga ka-action, doon ang problema kung diretsyon na nila. Kaya kung palabot ka malamang diri, ang imo direksyon abi padulong ka downtown area, pwede na naka-straight mga ka-action. Medyo may pagka-true traffic lamang may eksperyensya ng aton ng mga motorista kung sila makalabot na diri sa bahay naman sa Burgos, San Juan. Pero after sila mga ka-action, tayo yun ang biyahe. Ang mayo dira sa may Burgos, San Juan, kaya may nagatutok nga traffic enforcer, ganito wala dapat problemahan kung trafiko ang paghambalan. Pero kung balikan rin nato mga ka-action, ang ginumpisa na sa hapon, kaya dapat matandaan sa ito mga motorista, ilabi na ako nagamanay ka sa motorsiklo, kinalib na pagliko mo dira sa may BS Aquino Drive, gulpik lang nagtumbong salakyan mo, kaya galidra ka naglabay sa area nga kanamo sa may ginbuuan. O kung four-wheel vehicle ka man mga ka-action, inali madasi pagpadalaga mo ng nirungkado durang parte sa imo mismo nga salakyan. Diyan mga ka-action, diri pa lang sa may ginsangan, malapit sa Ramos Lacson, cover na sa area sa BS Aquino Drive, dahil naglabay, ginusoy na nila, tub-tub sa ring mga tinion, ara na dara ang gibuo nila sa tubang sang isa ka pribado nga ospital mga ka-action. Anyways, kung amo nga construction diri along the National Highway, kung kaysa karasig naman sa pagbuhos nila, then mo tulat ng abi para sa curing period mga ka-action, pero lauman nga ini maka-apekto gid man sa trapiko daman mismo sa mga lugar. Kaya mga ka-action diri naglabay sa may BS Aquino Drive, wala pa problema sa mga hapon, pwede pa makalabay, no? Exactly lamang sa mga areas nga ongoing kuritutanay kaya may mga heavy equipment nga naka-on standby mga ka-action sa mga mismo nga lugar. Kung approaching ka naman sa may Bangka Lasal, BS Aquino Drive sa gihapon, sa hapon, light to moderate kitahaka ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan. Bisan mga ka-action kung padulong ka diri sa may area sang Nara Lopesayna or Nara BS Aquino Drive, sa hapon, man diri moderate to heavy ang traffic situation, pero mayo diri kay diri sa Nara Lopesayna or Nara BS Aquino Drive, may traffic lights nga naga-function kung nagagana. By the way, ginadega patay-patay ang traffic lights nila, bisan magabiga niya naga-function, ginala mag-action ang traffic lights sa may Nara BS Aquino Drive. Diri lang yao, medyo gagumon ang traffic ko, kasi wala traffic enforcer, damo-damo ba sa masalakyan nga nagasinumbalik dira sa ginsang-ansang Nara Lopesayna. Labi na maka-action niya, para Central Island, dira, nga makita nato nga mo nagdibut-ibutan sa masalakyan, domo na abing nagatag sila sa tempo ko didampis sila maliko. Kag, of course, si Manchig patag-batag lang kung sino mauna or giveaway lang, kaya ganda magsinumbali ang tanan, hindi magatag sa ligwa sa tanan ng mga motorista nga naglabay dira, at i-discussion nga gwaya sila dira. No, tula mo na magkakasyon na sitwasyon diri sa area sang Nara Lopesayna. Kung approaching ka naman, kag diretso ka sa gihapon ta sur, paglabot mo sa may Burgos Lopesayna, mga salakyan niya gikan diri sa north, going sa south, hindi tanto mo sila kadamo.
Ang damo mga kaaksyon, naman yung mga salakyan, nga gikan diri sa Burgos Public Market, kag padulong diri East Portion. May nagadugang man yung mga salakyan, nga gikan Burgos, kag diri nag-right turn pa, labot sa may Lopesay na mga kaaksyon, kag dito madiretso sa Gonzaga Lopesay na. And bangod sina, dugangan sa mga salakyan, nga gikan diri North, matabok sa may Burgos Lopesay na, din mauso yung padulong Gonzaga Lopesay na, naga-congest, nagasinambal masakyan, nagaginutok sa Dalanon, galaba ang pila sa mga salakyan, mga kaaksyon. Siguro ang isa dala nang galing ka-advantage kay diri sa may Gonzaga Lopesay na, ang system sa trapiko ara sa Japon kay man ang traffic lights sa gagana plus may naka-on standby man nga mga traffic enforcers mga kaaksyon. So far within diri sa Metro Bacolod mismo karon ngapon makabig lamang diri ang moderate to heavy ang traffic situation hindi may makatugas sa mabulubugat ng trapiko ang pila ka construction nga ginapatigayon sa syudad except dira mismo no sa Bacolod City Government Center Circumferential Road sa Japon mga kaaksyon both side padulong diri north to south diri sa Burgos Circumferential Road bisan pa bangga ko mga kaaksyon so nga pundo ka angay lang moderate to heavy ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghahambalan mga kaaksyon. Karami sang panyempo sa palibot sang syudad sang Bacolod ang mga problema kay do ang galom nagamamat naman tipon mga kaaksyon. Labi na dito man sa may sur nga bahin o norte nga bahin sang sa adri rather sa may west portion sang syudad sang Bacolod mga kaaksyon. So paamo na ang pinakamang sitwasyon diri sa palibot ng syudad sang Bacolod sining hapon nakit na ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Mga kaaksyon sa mga panahon basta mo sining panyempo lamagin manhigop sa mainit nga kape pero kung kape ang aton paghahambalan sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon, isa man ka produkto nga nag-agi sa pagpanalaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton kolon, nagabulig ng paaptik sa aton memorya. Kung nagamit ka mga kaaksyon sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw paro lang nga nakapangape ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action. Sang kamot. Don't just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2. Okay, dari kita sa acknowledge sa mga nagaboritor sa ato sining live stream. Si Homa Lomina, good afternoon. Si Bea Jonathan, good PM Action Marlon. Athi Kim B. Iriman, good afternoon Action Marlon. Ichiego Samson, mayong hapon Action Marlon. Kenneth Valencia, good afternoon. Alex Fuentes, Marlon, kag happy Tuesday sa imo. Alex Fuentes listening. Noel Amar, mayong hapon Action Marlon, and more power to your program. Jerry Azero Jr., Action Mar, good PM, salamat, thank you. Si Joe sa Baligwat, good afternoon, watching you from Hindigaran. Hello to Junior Dina, Danica, and the Prince Baligwat family. Marlene Tamparong, watching from KSA. Evelyn Cordero Mahinay, shout out lang gali sa magulang ko na happy birthday, TY. Inday Plaza, mayong hapon, Gary Ichaus, Gabonitor. Itchel Balinsoy Jaime, greet lang sa Barangay Tangob sa Purok Mahigugmaon sa ni April Joy Gaston, Ryan Gaston, kag sa mga kidos nila kay Renz, Rian, kag kay Jade from Jaime family. San Enrique with love. Noel Amar, tamiyo ko lang, akon kumpare nga si Boy Jolingo dira sa may Barangay Mandalagan. Anita Dionisa, good PM. Evelyn Cordero Mahinay, shout out lang sa magulang ko, happy birthday. Kay Alben Cordero Mahinay, TY, thank you. Jonabel Hawayon Laison, maulanon nga hapon Action Marlon, Gabonitor live her sa Cadiz City. Ima Alcuela Kelstrom, great manang Evelyn Panel, dos Hermanas Talisay City. Salamat gid, greetings from Sweden. Stay safe. Jen S. Always sir, Evon Boy sir, Action Sir Marlon Dan sharing sir, musta lang ako sa family ko sa Morsia. Joseph Uria, mayong hapon sa tanataran, Gabonitor, kag sakay sa Action Marlon sa afternoon edition. Christian Roa, good PM Action Marlon, salamat. Lorito Armas Vidaha, good afternoon from Narawis, Hiligaran. Dane Jonah, mayong hapon. Michael John P. Sison, always monitor. Chato Elisi Paranaque, Ganit ko Sison Palma family sang Purok Brotherhood sumag, keep safe. Si Alex Amontes, sir, mayong hapon, salamat. Perchi Dane Arroyo Yabot, maulanon nga hapon, kag matugnaw Action Marlon from Handobaran. Eileen Yabot, advance happy birthday kuno kay Guillermo Clarito and to Miss Baby Dorel Cabato. Advance birthday kay Guillermo Clarito. Halin kay Alex Montesa. Chinchin, hambalya Eric Ro Asiado. Monitor ko diri sa Quezon City, Metro Manila, Liog Tamiao. Sa pamilya Asiado, Rojo, Magdato, Kanyada, mula si Hinovaya family sa may barangay Pandaron Silos, Morsia. Salamat. Jomar para Iskonde, Kasipong. Okay, balikan ta naman dugay-dugay iban. Sports Afternoon Edition. Nagapangita bala kamo sa antioxidant nga vitamin
Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental isa sang ginatutukan kag padayon nga ginatutukan amo ang pagpasanyog sang serbisyo sa pangikayong lawas ilabinagid sa mga district hospitals sa bugos nga probinsya. Kundi diri sa Negros Occidental ang ginakabig pinakadako nga hospital, mga kaaksyon ka ginatawag gina siya nga provincial hospital. Amo nang sa Silay ang Teresita L. Halandone Provincial Hospital. Ang diriya sa bahin sa Bacolod City, hindi niya provincial, regional hospital na ya, kaya napaydalom na sa regional nga talatapan. Ang provincial government mga kaaksyon may ara sa mga ginpang upgrade na nga mga hospital. Pero may ara sila sang i-turnover ang money dispensary sa lokal nga gobyerno. Ang Calatrava District Hospital i-turnover ang pag-manage sa Calatrava Municipal Government. Ang Vicente Agustino District Hospital i-turnover naman pagdumalaw sa Escalante City Government. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Napiaran yung ang masami problema nga gina-experience mga kaaksyon sang mga pasyente kag pamilya sang pasyente nga nagadala sang ila sa pamilya sa hospital para mabulong ining pag-transfer, di ba? Dugay na nga problema dari sa Negros Occidental. Ginasaylo ina sa ospital dari sa Bacolod kay hindi masarangan dito sa ospital nga gindangatan nila, no? Sa mga district hospital ni. Magluwas labang ti sa Silay Hospital makaaksyon. Damo sang doctors, may espesyalista, may damo personnel. So hindi tanto problema kung pagtatap sa pasyente ang paghambalan. Pero mayara sa ibang nga mga district hospital gidya. Ang masamigin na refer pa dari sa may syudad sang Bacolod. Now mayara sang report nga by February 1 makaaksyon may turnover nga pagapatigayonon sa siring pag-manage o management sa duwa ka mga district hospital. Pero kumpirmahon tabanay kung madayon gini ang turnover nga patigayonon sa maabot nga Pebrero 1 mga kaaksyon. Tinanong matabo dira sa mga empleyado assigned dira sa bahin sang Escalante District Hospital kag Calatrava District Hospital. Kaya manti, ginatawag pa na sila sa nasilinta na, under pa na sila sa provincial government, mga provincial government employees pa ina sila. Hindi man sila tanto magkabalaka kay hindi man siguro mabadaan sa trabaho. Kaya man pwede man sila maka-apply liwat or pwede nga maka-transfer sa iba naman nga hospital, no? Or iban nga mga departamento nga ara gihapon na paidalom sa provincial government. Ining ideya gali ni nga pag turnover sa management sa LGU sa pila ka mga district hospitals medyo madagway dugay na ni. Dugay na ni nga ideya o galing kayang iban way lang matigayon, way madayon. Naman ang hambal ni Escalante Vicente Agustino District Hospital Chief of Hospital Dr. Carmelo Arguelles. Ining si Dr. Carmelo Arguelles under pa na sa provincial government. Kay provincial government pa mo ang nag-manage sa iya sa na pamunuan nga hospital. Pero tinakamuno sa kina sa amo sa nga interview nga pasikon masaylo man siya sa bahin sang Silay Hospital, no? Kay ang report is daw manog retire, no? Ang dara sa bahin sa Silay Hospital ti isa siya sang qualified nga ibulos. Ti kon dara ka sa Silay Hospital medyo mayo ayo, no? Kaya mati amo nang ginatawag nga provincial hospital. Ti ang city government naman ya sang syudad sa Escalante amo naman ang bahala nga mangita sang pwede nga ibulos bilang chief of hospital, mabulos ka kay Dr. Carmelo
Argilias. Tingin halindan sa mga kaaksyon kay nagligad nga administration, nagligad nga mga tinuig mga kaaksyon, ang Department of Budget and Management, ang DBM mga kaaksyon, may ara sang opinion or comment ay katanan sa paglapaw bala sa personal services limitation. PS limit sang gobyerno probinsal naglapaw sa 45%. Amo nang rason kun nga ang mayara sila sang opinion to nga ang Vicente Gustilo District Hospital kag Calatrava District Hospital, duha ka opsyon ginapilian i-downgrade or dulaon. Kung i-downgrade panabuan imbes nga i-upgrade mo, i-downgrade mo imo, mahimo na sa ulihi, infirmary hospital, mas naggamay na gid. Tiyaw ang rason kun nga ang provincial government naka-decide nga mas mayo i-turn over na lang ang syudad na lang or ang munisipalidad na lang ang ma-manage kag mahatag lang gihapon ya sang subsidies ang provincial government. But sa lingon hindi man sila gyapon pagbabayan sa provincial government, handa magyapon magbulig ang provincial government para nga mapaayo lang ang serbisyo. Diba awan sang Chief of Hospital Dr. Carmelo Argilias mas bentaha gani kuno mo sa mga taga-syudad sa Escalante kag mga kaiping banwa kag syudad dira sa Northern Negros kon mahatag sa LGU ang pag-manage sa ospital. Si Dr. Carmelo Argilias. Actually, ang plano ngayon na isdugay na siya. Subong na siya na materialize. That is a good plan because that will strengthen the health problems sang mga Escalantehanon, and that will improve much of the health services ang ma-gain sinada ang mga tao sang Escalante. So far, ang plano ni Mayor Biboy, once ma-turnover na siya, the city mayor is planning to have more doctors who are specialized in their field. So, ang aton ng mga referral to Bacolod, wala na kita sa referral. Kay because all kinds of mga diseases kag mga ulopirahan, dira na sa aton. If you remember, before sa turnover, everybody is served. Maski diin kang ang Banwa and Ciudad. That will serve the first district, the towns and neighboring cities, as well as other nga ma-refer sa amon dira. So, par wala man siya sang problema because during sa turnover, ang aton nga mga permanent employees, like for example sa akon, if I want to join the local LGU sa Escalante, I would apply sa Escalante. But kung hindi ako mapabilin ako sa province, then ang probinsya ma-assign sa akon kundi ng hospital nga bakante. The same or likewise turo sa aton ng mga permanent employees. We are around at least mga 100 to 120. That includes casuals, aton nga agency, kag mga empleyado nga ginahatag ni Mayor sa aton as city paid. They will be transferred to other hospital in which nga in proportion sa ilang position. The city of Escalante will hire and some of them permanent who is willing to be assigned nga magtiner sa Escalante should apply sa Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dawagid man sa kinalantaw dalom nga problema nga tubangon diri ang lokal nga gobyerno sa nga Escalante City kay una bes. Nakita nila nga mas bulubinta pagani sa ila. Mas mapasangkad pa nilang serbisyo hindi lang sa mga residente sa Escalante, kundi sa mga neighboring cities kag municipalities. Tulaton tadi kun marayon gibagay na munon nila ning Pebrero 1 nga formal turnover. Ang sabahin sang Calatrava ginpamangkot ko kay na si Dr. Argilias kun may ideya sa kung narong plastada to, way patanto sang klaro kun bala sugot man ang lokal nga gobyerno, balaon taran na dasona.
O, paagi sa Hospital Operations Department sang provincial government dali sa may Kapitolyo Provincial. Ti mayad-mayad gid man kay kon city government na sang Escalante magadumala sang Vicente Agustilo District Hospital. Pwede sila maka-hire niya sang mga espesyalista gid bala. Nga ang kakulang sang espesyalista sa isa ka district hospital amo nang gidalantaw nga rason kun nga katabo ang ginatawag nga referral sa mga pasyente. Imbes nga dira na lang pwede bulngon, ginadulhog pa sa ilo diri sa Bacolod. Kay kulang to sa ila espesyalista. Di may hire ang syudad hambal ni Mayor Biboyap Kaina. Pwede gid mag-hire ang syudad sa isa ka team sang mga espesyalista, mga 5 ka mga espesyalista kung pwede, no? Surgeon Obigayni. From time to time magbisita sa Senang Vicente Agustilo District Hospital. Alas 5:39 Action Radio Philippine Standard Time sa mga high blood, sa mga diabetic aton masanay ginarekomendar ang ginapakita ninyo. Oh no, mabalik pa kita sa ato sa ring pagbalik-balikan taman patrol naton sila sa ring report. Pagkatapos gid lamang siri. Okay, para yun ta ang pagkinalis sa mga nag-monitor sa ato sa ring live stream huwa. Jomar para Iskonde Kasipong, Aksyon na Marlon. Good PM Tamyaw ko, family Kasipong, Iskonde, Magbanuwag, sang kawayan, monitor sila sa imo. Si Alcon Gonzales, mayong hapon aksyon, shout out lang sa mga kakilala naton sa Binalbagan. Ari ko di subong sa Paranaque Street. Salamat. Erwin Gonzales, Good PM Aksyon Marlon, monitor lang ko. Irene Marquez, Mangilan, good afternoon. Rolly Intes Estoya. Hello kay Gladys Mocon Verde Prado, advance happy birthday sa iyo dira sa Himamaylan. Chin palagas tamyaw Action Marlon kay Tita Ibon Buisher, monitor siya subong sa Germany. Salamat gid Action Marlon. Always gid monitor si Kuana, si Ibon. Si Pelton Lipora, good afternoon Action Marlon from Pasay City. Tomas Bronyola, Action Marlon, good afternoon. Monitor sa Regent Pearl Alihis. Si Ako Maldita, mayong hapon Action Marlon. Marand also to all and also to all listener of your program More Power Action Radio. Melvin Peñafiel, good PM Action Marlon. Romero's B, good PM. Minda, good afternoon Action Mar. Dugay na gid wala ko ka monitor sa Action Radio. Naguba si Pico. Tanyaw ko dara mga hinablos ko sa Barangay Kaliling, Kawayang, Negros Occidental, Cape Safe, always Action Mar. Eddie Laos, good afternoon, Action Marlon, kag Action Jan, monitor lang kami di sa Cain Town, Victorious. Lito Dayap, mayong hapon, monitor sa Punta Taytay. Remedios Taton, Makilan, good afternoon. Araman si Bambi Serrano, Defensor, mayong hapon, monitor gid kami diri sa East Home 3, Barangay Estefania, Defensor Family. Emily Esmeralda Dolido, good afternoon.
Amparo Laverde Calma from Mansilingan. Jeneline Gonzaga Saruna, monitor live from Isabela. Evelyn Pomoseno, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Kimberly Galapago, mayong hapon. Vera Flonasca Delgado, Boga ay Morancel. Ang mga bawat taon sang Negros kulang-kulang sang equipment materials. Christine Menyes Villalobos, mayong hapon na sumakalon. Christine, okay. Joe Mampit, Action Marlon, live from Don Salvador Benedicto. Ulysses Katunina, mayong hapon, lantaw lang kag pamati. Okay, salamat kita. Thank you. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw Report ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik, report please kami. Enero 9, mga pasado alas 12:30 ang takna sang udto sang ginsugat sang isa ka suspetsado 27 anyos nga lalaki kag 29 anyos pagid nga kinaupod man sini duwa sila tanan ka mga kalalakian ining 23 anyos nga babae Action Madri sa isa ka lugar sa may syudad man sang Bacolod. Kag didto matapos ang pilabi ka may oras nagpadangat sang reklamo sa kapulisan ining babae nga siyang ginaligar ginimoslan Action Mar sa duwa ka mga lalaki. Ang duha ka mga persona nga gitulo niya yara sa likod sining pagimulos ang ginpreso sa custodial facility sa Gilayon sang isa ka police station diri man sa may syudad sang Bacolod. Gin-file o kung gin-proseso abi ang pagpatigayon sang medical examination sa babae agon may baluan kung bala ini positibo gid sa ginatawag nga laceration o kung pagimulos in short Action Mar nagwa man na resulta sang medical examination nga ini mahimo positibo gid man sa pagimulos. Pataka gilayon ang kaso Action Mars may piskal diriman sa Bacolod City Hall of Justice. Nagulat ang aton nga mga kapulisan bisan pa ang 23 anyos nga biktima sa resulta sa resolusyon abi nga ipapanaog sang piskal. Eventually Action Mar ang resolusyon sang piskal nga ginpapanaog nagapakita nga wala sang probable cause sa pagginatawag nga kaso sang paghimulos nga ginpasaka nga kaso sining nga aton nga mga kapulisan bisan pa nga may medical examination na. Suno Action Mar diri kay Police Lieutenant Arlene Torrendon ang tagpamuno sang Women and Children Protection Desk. Kompleto man ang tanan nga mga dokumento kag ginpaagi man nila sa nagakiig o pagproseso ang pagpasaka sang kaso batok sa duha ka mga suspetsado nga moring tudlabi nagimulos sa 23 anyos nga babae. O galing, kaya according diri kay Torrendon, may ara pa iban nga mga anggulo kag pila ka mga ebidensya nga ginalan tao kag ginatun-an ang piskal rason kun ngaan napapanaog ang kaangay man mismo nga resolusyon Action Mar. So natabo si diri kagabi alas 7:30 sang gabi ginhilway na gikan sa presohan ang duha ka mga suspetsado matapos ang duha ka adlaw kag isa ka gabi nga pagkapreso Action Marlon. Abal din Torrendon sa mga pumuluyo nga sa pagbasaka sang kaangay ng kaso siguraduhon kung balat of course may aragin nagtabo nga pagpanghibulo sa kung sexual abuse o kung base la Action Mar nagpasugot man ng mga persona nga ini. Pero sa gyapon nagapanumdum diri si Torrendon sa tanan nga maghalong gid sa tanan man nga mga panion. So ang mga natabo no that was January 9 January 9 was the first day in the afternoon in the morning so ang ato na biktima no ginsugat nito ato na naging consider nga naging suspect ang duwaya siya no kinana yun ang duwa ni alleged siya nga mga biktima under investigating report natabo sa dito nagtatuloy sa atong isang suspect sexually abuse na alleged na natabo sa mga biktima so that
kung may atong complainant, dagit practice ang atong WCPD, situation, ang mga proseso sa mga attachments natin, nagpapakita sa affidavit sa atong biktima, and then in process, file ang atong na-suspect na nakadetain. So, yesterday, nag-file ang atong investigator on case sa kaso sa nagapos ang angas, ang kasong sexual abuse, rape sa atong suspect na nakapilot. Ma'am, pilang edad sa victim? Ang victim natin is 33 years old. Ang mga suspect natin, 23. Ang atong suspect ko legal age naman. IS number, nakadakit, against the respondent. But that's to say, after isang enquest resolution na nagbuha ang ipractice sa atong prosecutors at handle pag-ipractice ang tanan ng proseso nag-result for the dismissal of the case because of Action malabatihan si Police Lieutenant Arlene Torrendon ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk Action Mark. So karon sa nasiling na ginahilway na gikan sa selda sa custodial facility sa isa ka police station ining duha ka mga suspetsado. Sa atong tanan mga ka-aksyon, ang Aksyon Radio Bacolod nagasunod sa protocol nga dapat hindi pagingadlan bisan ang biktima kag ang suspetsado kay gamo man mismo ang eksakto gid nga lugar sa kung saan nagluntad ang kaangay man nga insidente. Sa atong tanan mga ka-aksyon, sungo panahon ang sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz ula sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:55 ang balita ngot sa damo nga mga lugar naman nga ginabuho-buhuan sang gobyerno man nga proyekto ni pagkaroon tala na sa gabi sa Action at Patrol. Ay sa isa ka libo kuro nga komento sa mga tao, wagid sang may nagapangapin mo. May isa kuro or duha pa. Negative gid ang reaksyon sa mga tao magabon ni permin plastada ni. Ano ka okay pamanta sang dalan da sa area sang Ramos biya sa Kino kinan labya man namon to. Bubuhaan naman. Elisa naman. Ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Action Firing Line last 7 to balas 9 with Action Brian Morden. Action Reports After Edition magabalik buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-Action ang Defensor. Ibati ay kita lewat karon sa Action at Patrol last 9:30 to balas 11 sang gabi. Ako naman Action na Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod.